Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ika-21 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan inupdanay kita tubtob sa takna launay media upod ang aton sining mga action reporters. On board na kag magapalayag sa dili ginamang madugay sa mga balita nga ila natipon gikan sa ilatag sa mga areas of assignments. Kamusta nga aton sila nga mga kaaksyon nilabi na sa Operasyon Tulong Task Group nagalibot sa pila ka bahin diri sa palibot sang syudad sang Bacolod nagapangita sang pasahero para lamang idulong sa mga destinasyon.
Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa Oriental side man, kag sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa Bugos nga Region 6. Inopdanay kita mga kaaksyon sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini nagatambong bla sa pagtililipon ginabisuhan ni Gob Lacson nga mahimo nga sang kaugalingon nga precautionary measures batok sa COVID-19. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay balita ni Aksyon Dale Salazar, SK or Sangguniang Kabataan Office sa Barangay 16, pagahimuon nga satellite office ang LTFRB sa Bacolod. Balita naman sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Igabalita sini may kangtanan sa pagpabakod sang security measures sa mga subdivision diri sa syudad sa Bacolod. Agenda sa Command Conference nga ipatawag ini karon nga hapon ni Bacolod City Director Colonel Henry Binias. Kamusta tong kaso ni Orula? Wala gid. Amuning problema sa aton diri kay gamay sang Bacolod, hindi pa matatapan ang problema. Tiway lang to. Nano tong follow-up sang mga kapulisanta? Ay ho. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Brian Morden. Ini may kangtanan sa kasong murder pasaka subong adlaw. Batok sa nagpatay sa Barangay Kagawad sang Libertad Escalante. Balita naman sa kay Aksyon Eden Abuso gikan sa Patrol on Special Assignments. Kapulisan padayon pang investigasyon kung ano ang relasyon sang mga biktima sa driver o kontagiya sang salakyan nga involvado sa pagkapatay sang 4 ka persona sa aksidente nga nagluntad kaina sang kagahon sa banwa sang Manapla. Sa balita naman kay Aksyon Art Tayhopon Consumers Group nga amlig tubig na talana nga magatipon sang dialogo. O kung magapatigayon, dialogo ka upod sa mga lokal nga mga opisyal sang syudad sa Palabuton nga Lunes. Balita naman sa out of town sa syudad sang San Carlos, balita ni Aksyon Stephen Presquito. Hindi may kangtanan sa 3 ka mga persona ang nadakpan sa kasong illegal gambling sang mga kapulisan sa among syudad. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Biyahe gikan sa Cadiz padulong sa isla sang Bantayan kansilado sa gihapon. Anong natabo na daman? Dapat siguro pakigagutan ginada ang Philippine Coast Guard nga wala sang biyahe ang Cadiz padulong sa Bantayan. Anong pinakarason sila nga wala gintugutan sa pagbiyahe? Pila na kaadlaw ni? Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Banwasang Valladolid, 47 anyos nga lalaki arestado sa buy-bust operation sa Banwasang Valladolid. Balita naman sa National, balita ni Aksyon Dorel Cabato, quarantine sa mga Pinoy nga ginrepatriate gikan sa Wuhan, China, matapos na buwas nga adlaw. Kag Bucor officials posible ginpatay bangod sa ginbulgar nga anomalya sa GCT.
Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Buli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinig, yari-yaring resulta sa aton sining nga Small Town Lottery o kunis TL First Draw, sining nga adlaw sang Biyernes, Pebrero 21, tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 7 kag 29, liwat 7 and 29. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:14 ng aton oras. Sako untanik daw ka lipot sang orasan ta. Sa mga kaaksyon ta dira nga nakalagin na via website naton dira sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ginabi-abita na kamo mga kaaksyon kag sa aton sining Facebook Live ang Aksyon Radyo Bacolod. Ipadala lang mga mensahe nyo da kay hatagan ta na igtalupangod karona. Kag i-like lihog ang aton sining programa sa Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga kaaksyon tada para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton nga dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra ini sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag mabakal man na online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or mag-order lang kag magpadala sa mensahe through Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:16 ng aton oras. Largahon ta na gilayon ang mga balita tagikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa quarantine sa mga Pinoy nga ginrepatriate gikan sa Wuhan, China matapos na buwas nga adlaw. Kag Biocor officials posible ginpatay bangod sa ginbulgar nga anomalya sa GCTA. Sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati. Update ya kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Buwas nga adlaw na Sabado, Pebrero 22, matapos ang quarantine sang mga Pinoy nga ginrepatriate gikan sa Wuhan City sa China. Kaupod man ang mga crew sang eroplano kag mga quarantine officials. Suno kay Secretary Francisco Duque III, may patigayonon sila buwas nga adlaw nga simple nga seremonya sa diin hatagan ang mga Pinoy nga naghalin sa Wuhan sang quarantine clearance certificate. Tanan nga 49 ka mga Pinoy ang ginapaabot makatapos ang ila 14-day quarantine period nga wala sang may nagpositibo sa ginatawag nga coronavirus disease
2019 o kon COVID-19. Sa tion nga makagwa na sila sa New Clark City sa Kapas Tarlac sa diin sila ang gin-quarantine, mahimo na sila nga magbalik man sa ilatag sa kamang lugar. Dugang pa rin ni Duque, pwede naman sila o kung pwede naman nila nga himuon ang ila pangadlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Update naman kita sa kabilugan naman nga nagkalamatay sa COVID-19 dito sa mainland China kag sa bugos nga kalibutan. Kahapon, naka-record o kung sa sulod sang 24 oras naka-record sang 115 ka mga panibag-o nga kadamuon sa mga nagkalabantay sa Hubei province sa China. Bangod diri, naglabot na sa karon sa 2,234 ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa mainland China bangod sining COVID-19. Mayara naman sang 11 nga nagkalamatay sa gwa sang mainland China. Sa diin kalakip diri ang Japan nga may 3 ka man record yung nagkalamatay, duha diri ang pasahero sang MV Diamond Princess. Sa Iran, duha man, duha sa Hong Kong, isa sa Pilipinas, isa sa Taiwan, isa sa France, kag isa sa South Korea. Samtang nangin maayo naman nga development ang pagdutay sang kadamuon sa mga panibag-o nga kaso sa nga nagpositibo sa COVID-19. Sa nakaligad nga 24 oras, 411 lamang ang na-record nga mga bag-o nga kaso sa nga COVID-19 sa Hubei. Sa Japan, ang kaso sa mga nagpositibo nagsaka sa 728, sa diin 634 diri ang gikan sa MV Diamond Princess, kag 94 naman ang nagikan sa iban pang bakin sang Japan. Sa South Korea, naka-record man sang madasing nga pagtaas ang kaso sa nga COVID-19. Naglabot sa 106 ang kaso dito sa South Korea, samtang sa Singapore, 85 naman ka kaso, kag sa Hong Kong, 67 tanan ka mga kaso na nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa iban pang balita nasyonal, nagapati dir karon si Justice Secretary Bernardo Guevara nga may kaangtanan sa ginbulgar nga anomalya sang Good Conduct Time Allowance o kon GCTA ang pagpatay sa Bucor official nga si Attorney Frederick Anthony Santos nagligad nga adlaw. Suno kay Guevara, ginmandoan na niya ang National Bureau of Investigation o kon NBI nga imbestigahan ang among nga kaso. Nahibaluan nga ining si Santos ang ginluthang sini ang iyang salakyan launa 50 sa nga udto sadto nga Miyerkules. Si Santos ang Legal Division Chief sang Bureau of Correction sa tong panahon ni Bucor Chief Nicanor o kung ni Anay Bucor Chief Nicanor Faeldon sa diin na bulgar ang GCTA nga wala diri nakahibalo si Guevara. Isa man si Santos sa 20 ka Bucor personnel nga ginsuspender sang Office of the Ombudsman sa GCTA controversy. Naibaluan niya rin si Santos, ginbulgar niya ang mga korupsyon na nagluntad sa sulod mismo sang New Bilibid Prison. Samtang ginako naman ni Bucor spokesperson Colonel Gabriel Chaklag nga ginaulan na sila sa mga paandam sa ilang kabuhi antis pa man ang natabo nga pag-ambush kay Attorney Santos na kaligad nga Miyerkules. Ginpahayag pa ni Chaklag nga nagmando naman si Bucor Director General Gerald Bantag sang ila kaugalingon investigasyon sa pagpatay kay Santos kag kon maangot ini sa pagpatay sa iban man nga opisyal sang ahensya umpisa nga nabulgar ang issue sang GCTA for sale. Maglubas kay Santos ginpatay man sa Agosto 27, 2019 ang anay Chief Administrative Officer 3 sang Bucor nga si Roberto Traya Jr. sang inisya ang ginluthang sa ulo sa atubang sang iya puloy-an sa Barangay Poblacion, Muntinlupa City. Kag ining si Corrections Officer 1 Porferio Bergula nga na-assign sa New Bilibid Prison Medium Security Compound sa Nobyembre 27, 2019 naman siya ginpatay. Samtang pabor man ang Bucor nga makapatigan sang joint investigation sa iban pa nga law enforcement agency agod malikawan man ining gatawag nga haka-haka. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden. Action Eden, standby gali. Action Dorel Cabato. Salamat gid sa balita gikan sa News Center. Upod kay Action Dorel Cabato. Thank you so much. Sa mga ka-action ta dira, standby na sa report ni Action Eden Abuso gikan sa patrol
isa ka breaking stories nga kung sa rin ang Negros Oriental Provincial Police Office pinagi kay Acting Director Colonel Julian Intoma ang nag-confirm mga kaaksyon sa verbal recommendations nga ginpadala niya sa Police Regional Office 7. Direktor nga si Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero nga dapat i-relieve ang tanan nga mga police officers sa Bayawan City. Ay, kasadya, no? Bangod sining series sang mga unsolved murder cases sa among syudad, including na yadtong natabo sa nakaligad nga Pebrero 18, ining kamatayon bla ni Councilor Alex Inday Tison. Di ginahulat pa karon into bang mangin sabat kag balo sini ni General Feros sa iya sining hingyo ang malaskaran diri ti isa diri si Lieutenant Colonel Alfonso Enriquez nga among acting police chief sang Bayawan kag sining ti wala ta mahimo sinang pag-recommend sa amon nga i-relieve kami diri tanan, kundi hulaton nagid lamang ang mangin response sang Regional Director sang PRO 7. Balukang Bayawan, ari lang na digatambi sa aton nun. Katuan tang balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa patrol, ini may kang tanan sa natabo man nga aksidente sa Banwasang Manapla. Apat dring napatayhon. Anong update sining balita upod kay Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex, bag-ogid lamang nagsulod nga update na kumpirmar nga bayaw gali sang driver nga si Froilan Santano ang tag-iya sang salakyan nga si Handra o kung Jandra apuhin nga among imbulbado sa aksidente kay ina sang kagahon sa kilometer 39 Barangay Tortosa, Banwasang Manapla. Samtang padayon pag ginahibalo kung ano gid Action Rex ang relasyon sang mga biktima sa isa kag isa subong man sa driver o kung tag-iya sang salakyan. Okay do, lain-lain sila apelyido, no? Correct, Action Rex, lain-lain sila apelyido. Pero ti sa karon, padayon man ginabulong sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital, ini naman ni Action Rex si Rolinda Barte, 77 anyos, kag Annabel Steele, nga mga pasahero man sang auto. Pinakabilog pasahero sang auto, bali... lima. Tatlo... anom sila pati driver eh? Oh, correct, Action Rex. Apat sa likod, isa sa atubang, kag ang driver. Kargado sila gali katama man. Correct, Action Rex. Ang tanan ni nga mga pasahero, allegedly, Action Rex, mga nagapalang luya, na wala kaya mga edad, mga 80 tahon, Gani, mga edad-edad na, no? Kag tuyo, Action Rex, nga magkadto, liwat sa Faith Healer nga sa syudad sa Tatis. Allegedly, katatlo na ni Kuntani nila nga balik Action Rex. So halin sila sa Isabela, kaina, natabong aksidente mga alas 2:45. Ano oras na naghalin sa Isabela? Alas 12, launa? Amon Action Rex, posible. Naghalin dito sila mga alas 12, kay ti layo pa sila kantuan sa Cadiz pa, mga alas 2:45 ni natabo ang aksidente, Action Rex. Ti una nga sunod man kay Captain J. Nick Bermudez nga hepe sang Manapla PNP. Una nga gindeklarar nga patay ining si Angeles Salmur, 80 anyos. Nga una gindala diri Action Rex sa Ikaayong Lawas Clinic sa syudad sang Victorias. Ano tong ngalan niya? Angeles Salmurin. Angeles Salmurin. Correct, Action Rex. Gindala ni sila tanan ni mo nga pilason diri sa Victorias. Kaga siya, una gini nga gindeklarar ay samtang ang iban ng mga pasahero ang ginpadala sa Corazon Locsin Regional Hospital. That's the time naman, Action Rex, nga napatay man si Dolores Granada, 83 anyos, kag Delina Abana, 56 anyos, mga sakay man ni sila Action Rex ang auto, pero as per kung diin sila nagapungko Action Rex, wala pa sang ihibalo gid ang aton nga kapulisan, bagod pa din pang ila investigasyon.
sakay Action Rex nga 5 no, 3 na to nalawag naton nga patay. Kagang isa ka patay Action Rex amo ining 15 anyos nga bata nga lalaki nga si Jel Juredi Labrador nga amo ni siya ang ginbungguan sang auto. Di base sa pagistorya ni Bermudez kay Samiliano Action Rex, gikan ni sila sa Isabela, kag paglambot kuno sa lugar, allegedly suno sa iya dulom. Nga taga dining napatay niya nga bata ning 15 anyos bla? Taga didto siya Action Rex sa Manaplad, sa dira nga lugar, taga Barangay Sa- Tortosa. Taga kilometrahe 39. Correct, Action Rex. Di ang motor niya sa dini kay sino ni? Ang tag-iya sang motor, bali si Rizal de Ilustrisimo Action Rex. Ako na sang napatay nga ginkaduan ni Jel Jurede nga Labrador. Ang 15 anyos ni Action Rex sa Bilasyonan. Kay may namatyan sa dalom May nga namatyan. porsyon. Correct, Di Action ang Rex. sa babaw nagparking dang motor. Tapos, sunod ni kay Rizal de Ilustrisimo Action Rex nga abyan yan ni ang 15 anyos mo. Tapos nila ang panghampang, nagsaka ni sa dalan ang iyang amigo ang napatay. Kag nakibot na lang sila, nga gulpe na lang Action Rex nga may nagsinagabong, amo na to, nga ti na yud gini ang 15 anyos, pakadto sa mga 30 to 50 meters Action Rex. Gikan sa iya nga ginatindugan. Sa nindadampi aksyon din man, going ka manapla before ka sang taytay? After na Action Rex, after sang Noneco, bala? O gani, Gamay-gamo. may taytay na sa unhan ang 39. Taytay sa unhan Action Rex. Oh, may taytay na gumagawin ka manapla. 39 proper, tapos taytay, tapos sa Sindak Waikong. Amo na siya. Tapos manapla proper na dan pakadto dito. Correct. Dinadampi Ubos magsampot. Action Rex. Ah? Sa ubos-ubos before sang Taytay. Okay. Dira gid Action Rex na tabo. Ti mo tong yang ginaligar sang driver nga dulom ang area, pero kung tanawon mo to Action Rex ti nagabot una to abot kay ina mo masanag itong lugar kay ti madamo panimalay sa kilid kay going sila north. Kung going north Action Rex panimalay ang ara sa right Ang sa right side, panimalay na. Kagati Kung namulapit sa plaza nila, kung di mayroong plaza das dalom nga portion, sang 39. layo pag Action Rex. Layo pa? Tunga sang sa highway lang ni sa Action Rex. Okay. Ti amo to ang gintunaan man Action Rex sang kamatayon man sang ining 15 anyos mga ti na yud ginisa. Sang Anong plastada? How naglapaw siya sa gutter, sa karsada, ang salakyan? Posible Action Rex tuno sa kay Bermudez nga napiyungan gid ining driver kay ti planudo man Action Rex ang dalan mo kalapad man sang highway ti didto posible nakapahigad gid sa bala kaya ra man lang sa higa dalan nagaparking ang ining motor. Kun ti man nagatindog man ni ang biktima ti posible nakapahigad-higad gid sa Action Rex kag ti nayud-yud gid pakadto man to sa Piak Balay, sa gate sang Piak Balay ang ining bata. Ti ang impact man bala Action Rex yung ti suno sa mga witness o kung mga saksi. Kadasi gid ya sang padalagan sang ining auto kay kung sayuron mo Action Rex no ang forma bala sang auto do na bunggo lang sa Action Rex pero tatlo sa sulod nagkalamatay man. Kay daw wala man damage. Ano nagbaliskad ang auto? Wala man? Wala nagbaliskad Action Rex ang atubangan nilang gid ang right side. Ang lang right side na portion ang butong daw na wasak sa gamay. Because na to Action Rex nabunggo to siya sa gate, nanuno to siya. Okay. Pero siling Action Rex na doon nagbaliskad o kung nagkakilid ang salakyan, Kay wala sino Action gate Rex. ang namumuan niya? Ang wala to kay Action Rex ang pag-iyaman no sang puloy-an. Kaya abot ko may tag-iya pa to, kaya ra lang man sa tupad ang bilasyonan. Kaya mo to ang hambal sa mga tao, nga nakibot na lang sila yan, nga gulpi naglinagapok ang balay to yadaan sang bata. Maagi ka pa kunog sa kampo, Action Rex. Ulihin naman na pabalo ang mga ginikanan sa to. Kaya medyo layo-layo. Kaya mo to Action Rex, kaya nga actually naabtanta ang iloy sang sining 15 anyos, pero ti understand hindi taman may istorya Action Rex kay nagasala-sala kaga nakibot sa natabo man siya bata una gani Action Rex aligar pa nga ang bata yan ang hihi lang ni pero base sa mga saksi man dito sa lugar nagtindog lang ni siya dito sa tupad man sang motor ti nadala sa ang motor Kagaway gid ni siya maglaom siguro?
Oh, wala maglaom. Rutindog man lang tong isa nimo kay ti kagahon man kag ang galalabay dagong kagahon mga talagsa na gid nga naglalabay laka-laka na in short action Eden. Kag di hambalya ang lisensya ni Action Rex sa iya sini nga abyan. Tapos ito sa nga panghampang sa namatyan, mga kadto sa tani sa kompyuteran. That's the time nga pagsaka niya gid amo na to dayon Action Rex ang natabo man nga aksidente. Pamatay natin Action Rex si Captain Janick Bermudez. According sa nakuan namon nga bali may duwa nagdugang DOA. Amo nang nagdugang si Dolores Granada kag si Cabana Delia. Amo na ang update subong. Luwas pa sa duwa kagina ang patay sa Victorias kag ang bata na ang nabungguan na 15 years old. Bali ang napatay subo ang mga napatay na ano na si amo na si Gel Joridi Labrador, amo na ang napatay man sa Bacolod. Si ang lately na fan si ang una-una galing nga napatay is si ang Angeles Salmorin. Action Rex kabay lang sa pagpahayag man ni Captain Janick Bermudez nag-try man kita pakikangot no sa driver nga si Froilan Samiliano o galing nagpamalabad sa Action Rex nga magpa-interview man sa aton. Hindi siya magpa-interview? Hindi siya Action Rex. Ano yan bali part ni sa sang family nga nagkalamatay ni? So no Action Rex sa initial nga impormasyon sang kapulisan, family friends sang tag-iya sang salakyan ining isa ka mapabulong tani ining si Dolores Granada. Di ba lang sinugid ang tag-iya sino isang salakyan eh? Si Jandra Apuhin, Action Rex. Jandra Apuhin? Nga Ano taga ni- Barangay 1 Poblacion Isabela. Ano ni isang pamilyang nakasakay ni? O sari-sari ni Action Rex ang ilang Gani mga nila yung apelido eh. YD Apuhin nga na dalasao. Galing ti base kung tapik bla. Oh, te amo na Action Rex. Pero ang driver, bayaw ni Jandra Apuhin. Then Bayaw. family friend ni Jandra Apuhin, ining si Dolores Granada, kagang iban nga biktima Action Rex, initially, mga amiga ni Dolores Granada, nga luyag man mag-upod pabulong didto sa syudad sang Cadiz. Kay may nagapadala di sang mensahe sa aton nga mga upod nila sa church sang nagkalamatay da sa banwa sang Manapla. Kag Hindi. tupad Manila ni si Rolinda Barte, neighbor gid nila tupad balay. Oh, yes, si Rolinda Barte, Action Rex, kag si Annabel Estil initially. Amo ning ari di sa nabulong. ospital. Correct, Action Rex. Diri ni sa Corazon sila ginabulong. Yes, Action Rex. Kay from ikaayong lawas, dito sila dayon gin-refer sa Corazon Locsin. Okay. Te ang sa area to sinong tawo tong natabuan gid mismo? Amo to Action Rex ang gin-interview ta kay ina ang apo bala sang napatay. Ining si apo sang ang nabatyan to bala Action Rex kundi ini ang nagkadto ni ang 15 anyo si Rizalde Ilustrisimo. Tapos iya man to gani Iya man to motor. Oo. Okay. Tiya mo man to Action Rex. Grapadulo man siya kay ina sa Manapla Police Station para man magpa-blatter kag mag-claim man sang damages angot man sa iya motor pero ti do nakita ta siya Pilang pangida sino tong driver ganito? Sa ang driver sasakyan? si Froilan Samiliano. Froilan Samiliano pila edad yan eh? 38 anyos ang edad. 38. So ti wala gid sa nagpabutyag kun nga nagkalamatay ning sakay sa auto niya kag nga nadala sa yan eh kun napiyungan o kun na ano siya? Wala gid Action Rex kay ti hindi gid sa bisan recorded live or recorded interview nagpamalibad gid sa Action Rex nga magpalayag Sa sang iyang bagay, apa. ti mensindihan nga wala yaman to guro ginhungod nga ibungguan to kag madagdag sa gater ang salakyan mo. Hindi Pero ikatatlo naman nila gali ka business ning nagkadto sa Sagay? sa Cadiz Sa Action Rex. Cadiz? Oo, kay ti katatlo nila nga beses nga mapabulong.
Di amo tong pero base Action Rex pag pamangkot ni Captain Bermudez sa driver suno sa iya ang rason kung nga nabungguan kag natabo ang aksidente kay kadulom kuno sang area. Dirang area, wala gid man da suga sa highway mo. Ang suga na da nga nag-reflect sa karsada, ang mga suga sa mga balay nga ara sa ibabaw. Correct, Action Rex. Kagang Pero left side lang na, kung going ka north, da ka na magi sa mga may suga-suga, dumping iwag sang halin sa pamalayda. Pero kay Action Rex sa lugar sang aksidente bala, may poste to Action Rex nga may suga. Pero Isuno sa mga pumuluyo. Gamay lang sa ila lang na nga mga pumuluyo nag-provide mo do, yan ang barangay siguro da. Correct, Action Rex. Pero tapos ang daan, hindi pa libel sa may bilasyonan. Correct. Pero suno sa ila, Action Rex, nagman that time. Pero wala lang pakabalo, kay lain man ang aligasyon sa piyak kabahin. Lain man ang sa iya. Galing kay kon way lang mechanical trouble, kag way lang matulugan abing driver sang auto, hindi yaman ni siguro madalasa ning mga ang nakaparada ning nga motor. Way lang tagilang kay balo kung anong deklarasyon kay ginatagan taman chance nga makapalayag tani si Froilan pero way sa magpalayag sang iyang side. Correct, Action Rex. Kung ang iban pa yung magtanaw, basi kung natulugan, kay alas 12, sila naghalit sa Isabela. Paglambot na sa Cadiz, kadugay na sang ilang, sang naplak, kadugay na ako nakalawig na sa Kung ilang. mag-Isabela, sila halin aksyon Eden, more or less mga 10 o'clock sila guro nagalin mo sa Isabela or 10 to 11 kay hindi man sang padasig kay loaded sa sang pasahero ya mo apat sa likod isa sa front seat kag driver yabli anom sila kabilog. Amo Ti autong ginasakyan. Ti apat nga ginutok siguro apat. Amo na more or less mga 10:30 or 11 o'clock nagalin sila sa Isabela and pagabot nila dra sa Banwasang Manapla muning nagkalatabo. Ang okay naman ang sitwasyon sining duwa? Ambal kay Action Rex sa atong kapulisan padayon man ang ginabulong pero as to how or ang whereabouts gid kung ano gid ang ilang nga sitwasyon wala pa sila ka-update man Action Rex kaya actually nagahulat man sila sa pamilya man nga makig-angot especially sa pagpasaka man sang kaso sa batok sa driver. Sino mapasaka ni kaso? Posible Action Rex ang biktima gito ang parents o kung pamilya man sang 15 anyos Walang takay balo kung magpalamilya ini sila ang nakasakay base lain lang bla apelyido sa tapik na balakong tawgon aksyon din. Di tama piho di kiti dapat ang driver mapalayag man sang iyang bahin galing iti way gid sa magpalayag kung ano yan yung mga pasahero niya. Alang-alang man tama siling nga rent a car ni. Yes, hindi man kuno Action Rex kaya mo to nabalaan tang bayaw niya ang tag-iya sang salakyan. Ganiti wala man da kapilido niya sa mga sakay. Wala. Correct, Action Rex. Miska na mga middle name gintan-aw ka ginusisa naton. Do wala gid Action Rex ang isa bala nga din nga nagpalayag bala sa aton basi kung makatag info di sa aton dit lang paglawagon. Naghatag bala info nga ingod jagid ni si Rolinda Barte basi magkapalayag man sa bala sa aton kung kiti hindi ta makuhaan gid sang detalye mo ang driver kung ano yaning mga pasahero niya kung katiyaan niya o kung parts ang pamilya nila aksyon din. Correct, Action Rex. Pero ang isa gid to sa bululigan kag ang kinahanglan gid nila nga focus man Action Rex ang pamilya man to sang 15 anyos ya nga tinadala sa alas ka na bungguan Action Rex bangod man sa aksidente. Galing iti tanan isla bululigan kay ti aksidente nimo. Way gid ni ginhungod sang driver man posible basi napiyungan lang o kun na gamay bla na idlip lang ang iya nga panulukan aw. Magpugalayo na sang biyahe ya. Gani amo ning bulubudlay ti basi wala pa sa may gina-istorya kay ti mga may edad na manitaan ang iya mga upod. Isa na kay kon gina-istorya ni sa hindi sa mapiyungan mo kapin pa kagaho na nga daan eh. Pero anyways Action Rex pa din man ang investigasyon sa aton mga kapulisan, especially gid ang placement Action Rex no sa mga biktima sa sulod sang auto kung mayara na sang makapalayag. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Amo gid ni kung kaysa aksidente hindi tagid mapulong mo, pero mas maayo kung doble o kung quadruple nga paghalong kung nagabiyahe kita, no? Kung daw mapiyungan na ipundo, ibutang sa igad ang salakyan, no? Para siguro wala sang maproblemahan, no? Kaya makomuning 15 anyos man naghalin lang sa bilasyon na nagsaka kay siguro may paliwaliwal, di nalasa man, timingan man. Sos, perte, no? Kantuan tanay balita ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa kasong murder igapasaka subong adlaw batok sa nagpatay sa barangay Kagawad sang Libertad sa siyudad sang Escalante. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex sining nga adlaw ipasakang kaso murder batok sining isa ka persona nga posible siya naging maning suspect kay no maako daw hindi man abe, no? So no iya sa kay Police Major John Hill Despi Action Rex ang pinuno sang Escalante PNP. Ang suspetsado nga ginatudlo diri amo ni si Alejandro Dalaw Rao, 56 anyos kag ang ginpataya sila diri pagi sa paglabo-labo amo si Barangay Kagawad subong kag anay kapitan man sang Barangay Libertad Escalante amo si George Espada. Action Rex gindakop ini siya kahapon matapos makabaton sang information ang Escalante PNP nga luyag yaman nga magasungka so ginpadulungan gilayon kag ini siya ang ginkuha dito mga alas 3:20 sang hapon sa iya mismo nga lugar kundi dito natabo ining insidente. Action Rex. So ginakabig ni Despi ang ining kaso nga close na bangod nga way naman sa ibang pangapangitaon kay si ining suspect nga si Alejandro siya man lang nag-ako nagid sang halos tanan although nga daw hindi voluntary surrender ni sa Action Brian. Action Rex. Voluntary surrender. Ginpabalo ang pulis gingkadto to pero ang hambal sa pulis dakop gyapon. Okay. So ang duha to kahapon nga ginatumod ta upod to nila provide na to kay siya lang giniya ang nangamot sinitanan Action Rex. Ang motibo daw wala gid sa madalom nga away, dala lang gid sa kahulugbon kag inom-inom Action Rex no kay Despi. So kung pag ngayon nga kausap palagi na kulat naman ang pamilya nga makakato sa station, kami naman agad nga maingaga na mapahil subo ang kaso. Anong pinakakaso ang gin-search doon eh? Murder gid siya, no? Oo. Naka-istorya ka mo sir sa suspect, ano gid ang motibo niya nga daw ginhatok-hatok yung ito sir Lapo, ining si Kagawad? According sa iyang is for marriage brigadier naman siya pero sa dalayang istorya siya mambal sa ako gid man korupsyon ambot kay tawagano siya kay hubog siya. So muna niya ako nga wala daw ba siya ako gid man kay hubog ko pero hindi siya madetalye gid ba tapos mambal naman siya hindi siya ginadinay niya nga siya pero dalayo niya extended conversation mambal naman siya gid man puno siya gid man guro kay nakainom ta. Anong motibo, sir? May naloms lang inaway, sir? Wala. Di matang buwan ka mo ganit matang bukas sa hulugbon kay isang siya kung buwan hindi siya ka detaligigit kami kung buwan kay tubog siya. Pero sure ni nga daw boss kiman na sa Kagawad daw. Hindi, negative. Okay, so atong duha sir nga ay kahapon to nga mas posible may upod man nakpon tapos wala na to sa sir. Hindi naman to wala man sa may kinatudlo mga iban although mambal siya ginadinay niya wala man sa may kinatudlo mga iban. So next sa mga paglaro ni Despi Angot sini so sa nabal na to nakabig ni nga close nang ini nga kaso bangod gid may nadakpan na or ara na may suspetsado nga laban nga siya nagidman ini Action Rex. Balita gikan sa Nokpo Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby Action Dale Salazar.
Salamat gid sa naghatag mga information diri sa aton sinday Gemma Salazar Aquino silingya gud non si Rex kabuot sina sang bata nga napatay magpati nga amo nang natabuan di siya magpati nga amo nang matabo utod ni nang Vicky Labrador nga si Pau Pau. Sige taga Drago Rosinday Gemma Salazar Aquino no. Ayos, sige. Kantuan tang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. SK Office sang Barangay 16 paghimuon sa Satellite Office sang LTFRB, sang LTFRB sa Bacolod. I think SK Office yan, dinibutang ni. Yari ang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Yes, Action Rex na nagpatigayon si LTFRB Regional Director Richard Osmeña sang ocular inspection the other day para in Action Rex sa satellite office sang LTFRB diri sa may Bacolod City. Kaya ang target diri sang among ahensya himuon ni Action Rex nga LTFRB office ining tratapan man sang sangguniang kabataan malapit or sa area sang Barangay 16 malapit sa may SM City Mall. Action Rex. Actually kay nakato kita sa area ang ining office wala Action Rex na utilize kumbaga wala gid sang may naga-usar kakaina nakita naton nga kinahanglan pa sang repair kag rehabilitation ang ining building para matawag siya abing satellite office sang LTFRB Bacolod. Action Rex. Sunod diri kay City Administrator M. Ang sunod diri siya ti ang LTFRB mera man sang pondo o kon budget para sa pag-repair kag rehabilitation sang sininga tratapan kay ang trabaho diri sang syudad amo gid lamang Action Rex sang magpangita sang lugar no property sang gobyerno para lang makontinue lang ang proseso ang kutob diri sa mga operators kag drivers nga mayara sa mga documents nga kinahanglan i-process kag no need na nga magkadto dito sa may syudad sang Iloilo. Action Rex. So kay City Administrator M. Ang as soon as possible dapat matapos-tapos na ni sang LTFRB ang pag-repair kag rehabilitate sang sining talatapan sang SK Kagaw, SK Office sang Barangay 16. Action Rex. Actually makitaan mo ni siya sa likod nga area sang SM City Mall. Action Rex. Kaya unhan sang senior citizens man nga talatapan dira sa may Barangay 16 nati kung magadto ka sa may ETCS 4 o kung sa ining ETCS 4 Action Rex malabyan mo man ang ini nga talatapan. Aring palayag ni City Administrator M. Ang. I think in ocular inspection yato kahapon wala lang ko kabalo kung ano na tong result kay after sang ocular inspection wala pa kami ka sa diyan the SK office sa may tupad man sa senior citizen wala ato sa Old City Hall diri sa may Barangay 16 na I think lapit sa SM may ada the senior citizen may ada man nga iya sang SK so ang SK amo nang gamiton niya kaya ay makuno may gagamit na. Kaya wala naman iban din sila. Mas lalo, nagyan yung makost. Action Rex portion gid lamang sang palayag ni City Administrator Amang. Suno siya, ang unang plano sa LTFRB nga magpangita dira sang vacant ka space or office sa may Old City Hall daw hindi na siya madayon. Bangod daw kabudlay sang parking area ilabi na nga driver kang mga operators amo ni silang maga-process tang ila sini nga mga dokumento sa satellite office sang syudad sang Bacolod. Sa karon ang mga gamit sang LTFRB Bacolod nga sadto dira sa area sang Barangay Mansilingan ara siya temporary Action Rex gagin butang sa Bacolod Base Center. Update kita gikan sa Bacolod City Government Center ang kaksyon Action Dale Salazar una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kadtuanta si Aksyon Art Tayhopon, Consumers Group nga amlig tubig na talana pagapatigayon sa magapatigayon sang dialogo upod sa lokal nga mga opisyal sa siyudad sa palabuton nga Lunes. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Talala nga magpakigbahin o kung imbitado ining grupo sang amlig tubig nga mga conveners kag officers
there is a meeting with the local government officials diri sa Bacolod sa parabuton nga Lunes sa hapon ini patigayon suno iya sa isa sa mga convenor nga si Mr. Pipito Pico. Now sunod diri kay Pico, isa sa mga balan nila amo ang gusto nila iplastar sa liwat sa mga city officials sa Bacolod kun nga padayon ang ila sini nga pagpamalabag sa mga development nga ginahimo dira karon sa may masiwa particular na sa ginaproponer nga joint venture project kasi naimaluhan ang pinaka-latest update karon nga ginabalay na kag kinahanglanon na lang ang green light o kon go signal gikan sa bahin sa Office of the Government Corporate Council agud nga maplastar kag maglagdaanay na sang isa ka kasugtanan. Now, sunod rin kay Pico padayon ang ilang panindugan nga wala ginasunod sa masiwa. Ang madugay na nga ginademanda sa mga consumers group nga mo nang ilaluyag nga dapat ang city government officials mahatagan man pagtamod ang ila sining mga concern. Now, tugang padarin ni Pico as to iya sa pila ka mga legal action, mayara naman sa pila ka mga abogado nga pasalig o kung nagpareser nga inislahan nga magmulig sa grupo sa Kamlig Tubig kung kinanglanon particular pagdagop sa korte para lamang nga hindi dali-dali matapos ang pagpermana o kung ang proseso nga maumpisahan na gilayon kung matapos na ining paglagdaan ay isang dokumento kung kasugtanan. So sila ni Pico tingwan nila kayang katapusan rin ang bottom line sa ilas ng kausa amo ang concern hindi lamang sa mga empleyado dira sa Basiwa kundi ang implikasyon man sini sa pangkabilugan particular na sa mga consumers. Sharing nga palayag ni Mr. Pico. Ang tanaw namon kulang gid sila sa sa observance ang process na tawag na na consultation kay bisan gani ang mga records nga ng atong ila finality nga mga certificate atong of na ginagrant na nila way gani kami kopya nga dapat may kopya na ang konsumidor. Sa Lunes mayara kami audience with the mayor sa Sangguniang. We will be given a chance to explain our side of the issue sa Lunes, 3 o'clock sa Lunes na ma-air kami sa namon nga side of the issue. We will really post for the public consultation and then they have to explain nga hindi sila maghatag sa mga records, anong ginatago nila, nga hindi sila maghatag sa mga certificate. Kaya sa subong on process pa muna mo kay Todd nag-issue sila sang award pero maagi pa na sa opisina sang Government Corporate Council. Within I think 30 days na i-review niya na. So may time pa kita na kunon ini na italakayon ini within this critical period of probably 15 to 30 days. We will exhaust all legal and appropriate means para mapunggan tayo kay we are intending really to file a temporary preliminary injunction and ask for the issuance of temporary restraining order. Ang kaksila sa matay, upo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:56. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadra may TC para mapabakod tang immunity booster naton alkaline base nga vitamin C. May TC ang alan sini. Para sa taong ginaubo, ginakataro, ginatrangkaso, may TC ang katapat sini. Tilawi, para ikaw magpamatod sini. No? Santon Plus Herbal Capsule, pampatunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Hubag sis tumor kag goiter. Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sini.
tilawan tani para kita magpamatuod wala sang iban kundi Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi. Sarang mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyong nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala ng mensahe o kung mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension, retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang nahamtang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ang Malakay Finance nagpangita sang lalaki, college graduate sang any business or accounting course with good moral or good personality, may driver's license, kag kay balo magdala sa motor kag salakyan. Submit lang sang inyo sining resume with picture, transcript of records sa Malakay Finance Corporation. Dara sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:58 na nga aton oras. Manlod tanay makadali ha, may lang pag-monitor kay Telma Lab Yosoya Ratnalida. Si Dolores Granada, retired teacher na siya sa LCC. Ay, gali ka? Si Ma'am Dolores Granada. Itong isa sa mga biktima sang aksidente sa Banwa sa Manapla. Thank you so much, good Ma'am Telma Love Yosoya Ratnadila, no? Ratnalida. Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor. Ginaparkilahan na siya, sir, ang ila auto kag si Froilan ang driver. Kita mo lang na. Nga lagong lila, ini apelido ni. Sige, tugyan to ni sa mga kapulisan, no? Kag ang driver, tiara naman detain sa Manapla PNP. Thank you, Gid, sa mga nagpadala sang mensahe. Kay Armando Cabiles, may lang pag-monitor, sir. Kay Wiz Khalifa Malaga, may lang pag-monitor kay Chay Fika Basag, kag kay Frank Taboy Malaga, kag lalo na Ninyo Kabasag sa Jimba sa La Carlota. Heaven, may lang pag-monitor kay Ophelia Galero RC, may lang pag-monitor Ophelia kay Jomong Caltorilla, and paring Roel Lanawan Seroma sa Villamonte. May lang pag-monitor paring Roel Lanawan Seroma, no? Ruel Lanawan Seroma. Ayos kay Christian Roas ang Victorias, kay Jimay Salazar Aquino, may lang pag-monitor Nonoy Tahones, Ophelia, kay Joan Mill, may lang pag-monitor Joan Mill, no? Dala sa Victorina Heights. Happy birthday kay Kagawad Peter Noble, karon nga adlaw, no? Happy birthday Kagawad. Rona Tungkin Ulaira, may lang pag-monitor. Monitor sila sa Morsya. Always pamati sa programa ninyo. Kag tamyaw ilang office mate ya, si Doc Speed Doronila, kay Ma'am Janilyn Villa, Miss Renilyn Ortiga, Teacher Emily, kag Ma'am Tata Eden Estrevilla. May lang pag-monitor. Halin sa kay Rona Tungkin Ulaira ang pagpanamyaw. Kay Batsa Jonathan Fuentes, may lang pag-monitor. Gatamyaw lang kay Jobay Kabahog sa Hacienda Santa Ana, nagamonitor sa imong programa. Kag kay Mrs. sa Victoriasa, si Melda, may lang pag-monitor. And sa kay John GR Garitos from Tagbilaran City, no? John GR Garitos. Kay Elizabeth Malaka, kay Edie Laos, dira sa Kingtown, Victorias, tamyaw lang si Nanay Isabela. Kay Girly Miatong Salazar, Gary Agtuto, may lang pag-monitor, dira sa pamilya na sa Taya, Baha, kag Agtuto, sa Binalbagan. Kay Roy Rafael Ordaniel,
Mayong udto sudan ko dagmay nga may gata kag bagungon ga monitor gali si Wakipulo sang La Carlota. Thank you so much, Roy, Rafael or Daniel. Kay Madam Teresita Orita Kahuraw, kay Danisa Junila. Good afternoon, Action Rex. Pamati gali si Tatay Dani, subong mas tudo pa ang radio sa kaysa TV namon. Amugid na. Sa kay Tatay Dani da, may lang pag-monitor, hanin sa kay Danisa Junila. Anto sa lang anay dana. And sa kay Ron nabasahan to na ni. Ayos, sige. Albert Robles sang Barangay San Fernando, Talisay. Labi na gid sa pamilya siya sa belated happy birthday kay Papa Tony. Yos gid Albert Robles ang paramyaw. Jenny Solgon, may lang ang pag-monitor dira sa Banuas ang Valladolid kay Nanay Biging, kay Tatay Tony Solgon nung Romel Pagsubero, ng Bibi, ng Risa, Jores Toledo, Nora, Engine Jean. Alin sa Babes Mingo Standa. Jo Marie Formentera, may lang ang pag-monitor. Edwin Pinida, kay paring Toto Aldrin Limaco ho, kay Mrs. niya sa Ninas Rose sa shopping, may lang ang pag-monitor Toto Aldrin Limaco. Kay Romy Alconza, ang OTTG board chairman, may lang ang pag-monitor. Manjo Arniho, John Arquilias, kay Gian Resicio, and Kagawad Imbong Jocampo. Kay Ivy Saragosa Villarin, may lang ang pag-monitor. Jutay lang ang panamyaw para matatapan gid kamo. Si Ophelia Galiro RC ga monitor subong sining nga mga tinion. Ayos, sige. Si Andy Cabaya dira sa Antulanga, Isabela. May lang nga pag-monitor kay laging Hunyo kag kay Maximino Hunyo. Ayos. Aquarius Boy, may lang nga pag-monitor Aquarius Boy. Ayos, sige. Ang iban sini pa karunan ta ko makatime ta. Kailang alang gid tiyempo ta. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
ka sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time, 1:17 na nga oras. Kadtuantang balita gikan sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pagpabakod sang security mission sa mga subdivision diri sa syudad sang Bacolod agenda sa command conference kay gapatawag ining hapon ni Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Binias. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Okay, Action Rex, your time is again unlimited. Bawa unlimited? Abi ko limited. Doon digid
kwan subong. Hindi gid mapunggan ang number 1 program, no? Kung nagasalubra lang ang laban imo sa Ayun, commercial, Diporma. no? Sa report, no? Laban. Amo gano nag-rate ang imong program, no? Ate, Kay oy. ang bugas-bugas nagadamo, nagadamo, no? Kung way dati, way man ay. Way man tabulugasa, no? Ayun, Diporma. Antes ka palipat ka happy birthday kay Kagawan Peter may noble, no? Tamyaw ko na to sa kina pa. Oh, yes, so pare ara ko na karon na putsala ang para kay Rex, no? Ay, nga putson nga kanto Ayun, Diporma. Ay, sus. Uday mga kwan nga masunog na pa. Ano masunog man? Hindi ang sigarilyo yung nag-timbuok, no? Nabuyan. Hindi na magpaputos kagawan. Kantuon na. Kantuon na ni Action Rex, Signal no? lang kung din, dampi. Oh, signal ka lang Kung idulong mo din, mas mayo man. Ayun, Diporma. Grabe sa mga preparasyon ni Kagawad Peter Maymay, no? Oo, siya pa yan. Nag-araso subong, no? Hmm. Nag-araso ang iya siningan dalapuga, no? Gaso ang? Dalapuga. Hindi ko gasong bulsa niya. May isa pa tayo nagatulong ng bulsa ito. Niya prepare dito pa kung nagatulong bulsa. Pero that's life, Kagawad, no? Sige lang. Sige lang, importanteng buhi lang kita, no? Importante mayong lawas lang. Oo, correct. Hindi mayong lawas sa iba kundi sa imo, ha? Oo, o te, ano rin pagtililipo nila karon sapo, no? Ako ni karon ang isa sa mga agenda nga hambala nila. Ini nga hapon sa command conference nga anytime ipatawag dugay-dugay ni Colonel Piñas. Kasi mismo medyo na alarma makiti panibago naman nga pag-strike sa akyat bahay 1.4 million pesos na nadali na sa dapat din tagan din niya Aurora. Yes, Action Rex, no? Tagaangin na natin itilapangod, no? Hindi ikaw. Ang imo yan lain na iya, tagan mo ginig talapangod dyan karon. Oh yes, Action Rex, no? Pwede ka kas-advance na. Ayun, Diporma. O te, ano to? Ilang teko na si manager, no? Anyway, Action Rex, aside that, kidding aside, no? Lagi na namita ko kung BBB program. So, amo na nga isa din sa mga tarakayon ni Colonel Piñas kag silo sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga siguro i-ko ini ni Colonel Piñas sa nga mga chief of police nga dapat siguro liwat nga ipatawag magpatikayon sa meeting sa mga homeowner association sa mga dalagko diri nga mga subdivision sa Bacolod at the same time ni mga low cost housing naton bala kag at the same time ipatawag pa niya ang mga security agencies concerned nga dapat ay sila nga mga security guard sa entrance pa man lang medyo istrikto na ang patigayon nga pag-check up dira sa mga nagagawa sulod nga mga salakyan action kasi imo madumduman ang kaso ni Dr. Orola van Angin Sarkian yadto sa mga persona nga nagkasulod sa Sri Puluyan nga nagdali sa 1.4 million pesos nga bilis ang kwarta alahas kag gagamitan sa may garden fee sa Division Barangay Tacol sa itong nagligad nga Miyerkules ang hapon. Nasunod sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga posible maghatag man sa mga kopya bala sang picture nga ara sa Rogues Gallery sa tagsa ka mga police station hatagan nila kopya ang mga security agency para once and for all matandaan sa mga security guard nila nga nag-detail sa mga sa division ang itsura kakilala nga mga kawatay nga nag-operate sa mga syudad sa Bacolod. Mismo si Pico according sa investigation sa station number 8 hindi pangaya kundi taga Bacolod gidya ang nagahimo sa sining pagpangawat pagpasakasaka sa mga dalagko nga mga balay nga ara napahamtang sa mga subdivision. Yari si Pico sa interview sa Action Radio. Regarding actually sa natabo dira sa Miyerkules, actually isa ina sa mga tupiko naton karon sa atong command conference. May ara kita pag-uyang tasking sa aton nga mga station commanders. Iga patawag ang tanan nga mga homeowners association sa ilang mga tagsa ka area para maistoryahan ining recent na o bago natabo dira din kawatan as part matang aton nga security preparation. Then at the same time, ang aton nga mga Rogues Gallery picture aton man inishare noon sa aton nga mga security agency na may ginapatayan diri nga mga subdivision sa aton sa syudad sa Bacolod ka part man sa aton nga crime prevention. No? We will tap man sa ilang mga head, the managers. Actually, ang target nila usually aksoneric ang mga gwardiya bala naton nga mga locks, ang mga security sa mga subdivision, especially mga low cost housing, especially mga wala mga perimeter fence. Kung may perimeter fence man action area, hindi mangin siya mo sinaka-secure kag ang gwardiya limitado. So there is a need for us, no, na we will tap aton yung mga security agency, ang mga homeowners association, at the same time ang aton yung mga barangay to beef up mga dugang security man aton mga
lipat ka mga tanod na magbantay sa atong diri nga mga subdivision niya sa sudad sa Bacolod, Action Eric. Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sang Bacolod, PNP. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanol report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita gikan sa BCPO. Matapos ang BCPO kadtuantang Kapitolyo, naka-standby si Action Marlon Hinovia. Nagatambong sa pagtililipon, ginabisuhan ni Go Blackson nga maghimo sang kaugalingon nga precautionary measures batok sa COVID-19. Yari ang kaundan sang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, mayara sang importanteng abiso si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga Negrosanon. Apisar sa ring amat-amat na kapag tulotawhay isang sitwasyon sa bugos ng probinsya kon coronavirus disease 2019 ang paghambalan. Pero hambal sang gobernador, importante sa gihapon nga mangin alerto kag maghimo sang tagsa-tagsa o kon kaugalingon nga precautionary measure o ilabi na kon magatambong sa dalagko nga pagtalilipon kon nga kafiestahan subong nga bulan sang Pebrero. Suro kay Lacson again muno yaman gin pahibalo yaman nga ang Department of Interior, local government kag ang Department of Health pati ang Department of Tourism nagpalayag nagligad nga adlaw nga ila sila ginakakasna ang damlaglang mando or pahanumdom nga dapat dumilian ang pagpatigayon sang dalagko nga mga pagtililipon. Kay man sa mga bulan sang Pebrero, kadamo sa mga kafistahan nga ginapatigayon. Kung madudubanti kahapon sa bahin sang New Government Center, mayara sang 220 ka mga magkagugma ang kasal sa ginpatayon nga mass wedding nga sa diyan kalabanan sila ang nakitaan nagasuksok sang faced mask. Hambal ni Governor Lacson ang pagsuksok sang face mask kag ang masaming nga paggamit sang alcohol o kon sanitizer isa lamang sa mga maayong pamaagi parang mapasiguro nga hindi laton ang ining virus diri sa Negros Occidental. Ginaklaro man sa gobernador nga nagapabilin sa gihapon bilang coronavirus free ang bugos nga probinsya. Yaring abiso ni Governor Bong Lacson. It's a policy of DOH, DILG, and DOT that actually they are not prohibiting gatherings, no? But of course, just to take the necessary precautions. Ano na kasi nila take the proper health precautions? Will you have those little guns to check? Yeah, we'll have to do that. I don't know how to manage that because you could imagine the flock that come in. But you know what? Even people naman now. You see people also taking precautions. Some of them wearing masks. That in itself is already a sign that we're taking care of ourselves. We just remind them about using of alcohol and washing of hands. But si Governor Bong Lacson ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinovia una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon tadra Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Para gid maka-relax ang aton sining paminsaron, wala nagakurog-kurog ang aton sining arawas. Santon Plaza Herbal Coffee Mix, hindi acidic. That is why ginarekomendar ta sa inyo para sa bugos nga barkada kag bugos nga pamilya, Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Kag sa mga kaaksyon tadraho, Santon Plaza Herbal Soap para pampakinis, pampakputi sa aton sining kutis. Nagadula sang punggod ta, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag pagdula sang baho sa ilok ta. No? Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon para gid sa inyo, bugos nga pamilya. Santon Plaza Herbal Soap kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix
Mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag isa pagid Santon Plus Herbal Oil para sa mga atlet, sakit ng lawas, ang tuhod, ang hawak kag ang pusog-pusugan. Ay, pwerte. I-massage lang ang portion tapos banyo santas ang Santon Plus Herbal Oil. Sigurado, kuha ining kasakitan sa aton sining lawas. 30 minutos tub-tub isa ka oras. Santon Plus Herbal Oil, mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakali na sa online o kung di gani pa-deliver sa inyong nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon
Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Ita, banak, bulig. Ang report ni Action Percival, Action Stephen Presquito, kag Action Roger Gote. Bakaronan lang ni mga report nyo mga iho. Lang kita sa tiyempo ho. Ari ng pinaka-bagong kag pinaka-epektibong herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sinigalawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sang balatian? Isa dire ang sobra nga sugar. Nagaresulta ini sang diabetes. Ang diabetes ang may mga komplikasyon nga kaangay sa pagburon sang pananawa, nagakaguba sang kidney, kag pagkapilas kag hindi mag-ayo, erectile dysfunction kag iban pa, no? Sobra nga kolesterol isa man eh. Ang sobra nga kolesterol magaresulta sa hypertension, stroke kag iban pa. Sobra nga uric acid magaresulta sa gouty arthritis, kidney stone kag iban pa. Ang sobra naman nga asin magaresulta ini sa pagtaas sa mga blood sugar, hypertension, pagkaguba sa kidney kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule sarang ninyo mabakal ini sa Sincere Drug Store, no? Diri sa siyudad sa Bacolod. Kag isa ka product ni Doc Hico Alternative and Health Food Center, equality products sang Doc Hico. Mabakal ini sa mga suki ninyong mga butika like dira sa Bago sa Alfie Pharmacy, sa Parmasya Bago kag Surgeon Pharmacy, sa Kawayan dira sa Butika Sandria, sa Barangay Dangkalan Ilog sa Dangkalan Drugstore, sa Kabangkalan Midlas or Midplus Pharmacy, sa Jormed Pharmacy, Kabangkalan City. Amo nang aton sining tumaron Evergreen Herbal Capsule magtumar adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining informasyon, mag-text or mag-call kay Doc Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining bahin mapa-goodbye na kita-kits kita buwasa diri sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili gilamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon